Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa ato na magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw kadasig lesson tiyempo naton lunes na kita, Setyembre 28 tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta kamo mga suki namon nga matagpalamati sa kahanginan nga nagasunod na sa tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod dumalin sa aga tubtob sa gabi. Hindi lamang sa online, kundi sa on-air, of course, ng mga listeners naton. Aksyon Hotline! Pero bisan ang mga ka-aksyon tangara sa gwasang pungsod, pwede na nga maka-monitor kang magkapakigbahin dari sa aton nga pagpangalagad pagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Na man sa YouTube, ang importante nga mayara ka lang sang available nga internet connection. Aksyon Hotline! Mayara man sang chatroom nga pwede ninyo padalaan sang mensahe. No, dira niyo parihog sa comment section ipadala kay para mabasahan naton ang inyo sini nga mga reaksyon, komentaryo, opinyon sa aton talakayan kada adlaw. Aksyon Hotline! Aksyon ay tayhupon checking in diri sa Aksyon Hotline. Sa aton nga magka-aksyon di kamo magkalipata 88 ka adlaw na gidlang ang nabilin kag mag-abot na ang adlaw sang Pasko. Aksyon Hotline! Mayara naman lang 95 kadlaw ang nabilin sa tuig 2020. Dason, ito kison na nato ng kalendaryo, sunod nga simana, Oktobre na, or ini nga simana ho. Iti hasta malang sa Miyerkules, Setyembre 30. And then, tukison ta ng kalendaryo. Oh, idog-idog pa. Pasko na, idog-idog pa, 2021 na. Aksyon Hotline! Pamangkot sumungsan upayhan kita nga magkabalik sa ginatawag new normal. No, diri sa aton sa bahin sang Metro Bacolod, nagsunod man ang Iloilo matapos nga upgrade sila man, no, nagtaas man sila padulong sa MECQ. Aksyon Hotline! Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad danong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang syudad sa Bacolod may panibag-o na naman naglapta. Inambal fake news niyo din kakita imogin palayag paagi sa text. Naglapta ang text mo nga mayara sang tagtaganay ayuda. Grabe mo ning ayuda nga isyu. Ayuda nga ate ang target hatagan diri amo ang isa naman ka sektor gamit ang talatapan sang congressman. Aksyon Hotline! Ang lain kay tiway kamaturan. Ba maluoy magkamuay kung maghimo kamuya sang inyo modos da
Kag kung luyag nyo nga manghalit sa isig kaparihon, hindi na lang kamo manggamit sa ngalan sang tawo. Kabalo ko nga subong damo gutom sa Bacolod. Amo ring rason kun nga ang reklamo kag kuning kaso makabaton gani informasyon ang tawo, hindi mo mabasol nga luyag gid maka-avail man sang anuman nga bulig. Action Hotline. Ang tawo kun gutom kag nagahulat sang ayuda sang gobyerno since nga paghihapon kita sa idalom sang MECQ, makabati ina bisan kutso-kutso lang nga mayara tinagtaganay ayuda maninguha gida nga magakuha man. Action Hotline. Hindi tayo na paggamiton nga sitwasyon nga ang ginagutom na intuon tapa. Action Hotline. Maluoy magamusin o maniyaman ang nagahimo sini. Ibaloon tanag karon kag reaksyon mismo ni Congressman Greg Gasataya. Action Hotline. Ano mga update karon iyang adlaw? Now, supposedly, ang pagpangayo sang mga negosyante sa Bacolod sang meeting kay retired Major General Mel Feliciano, ang Visayas IATF implementer. Mana mga negosyante, porti na ning ila reklamo. Kag ang ila sining nga gina-expect after September 30, ma-downgrade na kung tani ang Bacolod from MECQ pakadto sa GCQ or much better kung mangin MGCQ. Action Hotline. Ang hambal sa ila ni retired Major General Feliciano, buwas sila mamiting. Ari ugaling ho ang isa ka balantayan ta. Kay kundi damo-damo baklag yapon, ambot ko na anugid exactly ang problema sini. Kung nga ang mga backlog sa maginakuhaan sang swab test, ang mga result until now, hindi ma-reconcile, kag hindi mahingagaw pagwa. Apisar nga puerti naman kadamo subong, kung ang tawon ta sang mga biolaboratory nga naga-operate, hindi lamang sa Negros, nga nagabulig sa aton, even dito sa Cebu. Action Hotline. Di pamangkot sini, what will happen to Bacolod City after September 30? Kayo ang record rigin pagwa, no less than the City Health and the DOH. Ang record karon nga aga pagbugtaw ko lang kita ko 8 hours ago, naging pagwa man mismo, diba kung may mga 117 na naman iya, nga positive cases ang Bacolod City. Action Hotline. Kung madayon pagid after sining nga weekend, no? Tandaan ta nga sining nga weekend ang target sa city. Ang tanan nga mga vendors dapat ipaidalom sa swab test man. Tisiling ko magamuning sitwasyon kang magdugang naman ni sa backlog. Ini ba sisiling ko may tendency o possibility na i-recommend ni retired Major General Feliciano nga after September 30, magapabilin kita gyapon iya sa MECQ. Action Hotline. Ti damo mga komentaryo, damo mga reaksyon, silang nila nanon tabo diri sa aton. Kulang bala kita sa planning, palpak balang ginahimo sa Bacolod nga pag-address sa COVID-19. Action Hotline. Ti depende ina sa trabaho sa mga gin-set up o kung mga lideres naton nga nag-auyat sa sining pag-address sa COVID-19. In fact, gintukod gani ining Emergency Operations Center. Action Hotline. Kag madamo pa. Kaya mo ni mga balantayan naton nga mga report. Ang ayo sa ila, sa hanay sa mga negosyante, nga kung pwede, buwas na lang. No? Buwas na lang sila mamiting 29 na. Anong matabo ni Saton after September 29 sa tuod lang? Kung maglawig pa ini until October ang MECQ, ang pamangkot anon lang matabo ni sa mga wala sang ubra. Kay pilang nahot man lang ginhatagan ayuda. Action Hotline. Ang iban nga nagpila ti isa to
ka manifestasyon nga damo ginagutom sa Bacolod. Action Hotline. Tiyang pamangkot, diri paano naton mabuligan ini sila? Alangan naton ang balon, stay at home, stay safe. Sundon ang regulation, paano mo mapasunod ang tao kung nagalingin ang ulo niya kay gutom ang tiyan? Action Hotline. Ang atong yang ayuda sa idalom sang ginapermahan o kung ining ginahulat karon under sa Bayanihan 2, basi maproseso na ikag matapos ang pag-release ng pondo, basi Nobyembre pa, o tiyanon mo pa na ang kumpay kon ang tiil sang kabayo untay Action Hotline. gutom ka tama, pero nanong gina-expect diri sanghanay sa mga negosyante sa ilang meeting buwas kadlaw. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the MBCCI Chief Executive Officer. We have Sir Frank Carbon. Sir Frank, how are you? Good morning. May aga, Art, may aga. Yes, go. Salamat kid. Naway gid chansas retired Major General Mel Feliciano sa inyo nga magsugilanon last week and gin-schedule ka mo buwas. Anong gina-expect naton, sir, ipalabot dito nga mag-concern sa iya kag anong paglantaw niyo sa posible mangin sabat ni Mel Feliciano? Sa tulo sang mga negosyante, kinanglan mabatian namon ang konkreta yang plano. Oo, ang negosyante mo ginayang magplano gina. Okay. Kasi importante na may plano. Hindi lang blabara-bara lang natawag kasi plano. So, expectar kami. Kaya anong plano ta sa masunod na binulan eh? Kaya ba anong target? Kaya dapat kung plano ka, may target ka eh. Oo. Kaya ano ang mga resources nga ara na da, anong kulang? Ang isa sa mga dako nga pamangkot sa ulo namon. Nga ang monitor na mo lang iya sang I think regional nga safety health nga department naton. Halos ang tanan nga syudad ka probinsya sa region 6. Kaya sila positive cases every day. Tagwan dahil tag 5, 6, Okay. 12. Ang aton sang 26, 89. 89. Ang aga 110. Gani man? Tungod ini sang paklan nga ginhambal ito sa swapping nga wala maswab o kung naswab Okay. na ay pagyapon ng mga results. No? Mo nang isa nga pamangkoton ta. So ka man-nervyos ka mo po. Okay. Ikaw mo nigaton. No, so, ang isa, pangangkot mo is, ano na, may plano kita, anong target ta, may enough sa resources, kulang resources, anong mabulig sa business community, no? Oo, that's number one. Ang ikalawa, mention mo, tao, kung na gani, lingilag, volleyball, pag natawag mo akin, may panghatagay kwarta, tumog na yun, kay Oo. gutom na, kinyas na ang tao, gutom na. Correct. Ang ampun pangayoon, na hindi lang ni containment ng spread ng virus ang plano, kundi paano naman mabuligan, ining wala na gid. Wala na gid na wala na gid sang kalanon sa adlaw. It's supposed to be ang syudad o ang national government anay na-take over sini. May kwarta, ara sa landbang mo, 3 na ni. 3 Okay. ka, loan window para sa LGUs para nga magbulig sa komunidad. Isa ni nga explore namon siya nga itulod nga LGU explore niya tanay kwarta kung kulang ng pundo sa para anay na i-sustainer. No? Gusto nga makamat kami average. No? Kasi G6 sa October, kung maka-abre-abre na kami. Kasi November, modified na kita, no? Community. Pagka December, so city, wala pa. Kinanglan ang gobyerno, why kami pag-abre, kagahatag trabaho. Dapat ang gobyerno, anay, mahatag anay sa mga SAP na, pag-fax, o inang kwarta lang ginapanghatag na sang ESWD, mga microgrants, trabaho da sang repair sang dalan, repair sang stop sang merkado, o repair sang kung tay-tay. Sige lang anay, ang gobyerno magasto na itudo-tudo para may
trabaho, anay, may kwartang galikot. Okay. So, amo naging napintar namon. Hindi pwede mo mubabayan mo tanaw lang. Ang inang sinya na sang nagdinumog sa NGC o sa Okay. CTO o CTO o NGC. Oh, Signal sa na NGC, na ang problema sa gutom. Oo. aha. Te amo na nasiling ko sir nga ato indikasyon to luwas abi sing iban nga actually iban maka ulagwanta pa man galing kay pagkabati nila nga may ayuda kag daw kulang man ang paghatag information sa ila ti ang tanan interesado gid kabalo kabulig iniya makasapin-sapin balakon kinanglanon mo gid subong nga paniempo kun way kaobra nga dan maano ka subong man. Amo na nga kinanglan gobyerno gid anay take over sa Okay. nagdula nga trabaho. No? Aha. We have to. Kag may kwarta ara sa Land Bank VBP. Okay. Oo. Ara amo nang isa gid luyag nga mo ipasulod sa kay mil Ugui anay ang atong LGUs na mag-provide anay ng jobs and livelihood, no? While matamos kami ng abre. Aha. Yes. So, bali ang meeting nyo, buwas, ano oras isa, sir? Mga alas 3 sa hapon. Sa hapon? I-accommodar kami po ni Governor Bong sa iyang hotel na so may restaurant na lang. Okay. So, dito po. Okay. Now, amo na gani isiling ko nga, ang pamangkot sini, kundi September 28 subong, no? Dalawang tulog na lang matapos na ang MECQ implementation nga naglawig tubtob Setyembre 30. Di sama na tani kung mapamangkot nyo kay retired Major General Mel Feliciano kay hindi manamon na siya malabot way man kami na numero sa iya kag hindi man siya mag-provide no sang mga direktang mga inputs ka pwede namon ipamangkot. Basi may baluan ta kung anong kapalaran tani after September 30 parang tawo sir makapangita man ideya Amo na ang pinutuyo sa ang Okay. please I know hindi sila regional mail maka-decide Yes, correct. Mga information sa regional, then the regional will communicate and everything. Aha. Pero sa istorya tayo mabalaan ta kon bala ang isa na da pamangkot namon si ila is supposed to be my standards ni attain sa isa ka LGUs para ma-qualify ka na GCQ or NGCQ. Hindi na pwede lang na minimum. Damgo, hindi mo. Mayara na sila. Oo, no? Kag damo Pagsaka sa positive, amo lang yun, ha? Ang imong mga quarantine facilities, kinanlan, may ara ka na available nga mo ni, ha? May ara ang hospital mo, may ari. Meaning, you have to be may preparation ka. So, those are the minimum standard ni attain mo. O makasiling ang national pwede ka namon i-grant GCQ or modified GCQ kaya nagdamay ng phases mo kag nalitumalbog you ready na mag-tax ni kay may inak ka mo nga hospital, may nurses, may ara mo quarantine facility, may laboratory, may swab kit, something like that and everything. Meaning you ready ka bala mag-address kung naligol pila nga may lupok sa isa ka lugar mo. Aha. That's my point. Okay? Actually, why isang explikar no? Nga inang pabalo ng tao, oy, amo ning trend subong, no? Based on the facts and the figures nga ginapakita namon sa inyo, ining pagtaas ng 117 is part pa ini sa mag-swab nga atong backlog. Tiyo ang tao ay ini kabalo, sir, no? Kag ang lain pati na mo pabalot ang tao art. Ang mo black padlock maalis lang nila mga punggan. Pero kung mata mo sa aga 117 lintik na naman ito. Kung ikibot ka, makibot ka, masiling kay nanon, hindi ni sila iya. Na ni sila yan, sila nila ginawa, natabo. Dapat i-speaker din yan. No, hindi ka mong worry, backlog ka lang and we're addressing it now, and we are in control. Somebody has to, may communication, may crisis required na sa programa sa National Task Force Against COVID. Ang isa ka requirement to, ang isa ka LGUs, mayroon sila crisis communication plan. Okay. We have to communicate with the public Anong ginabuhat, anong nasatabo. Para ang publiko, as you said, kung aware ka,
Isa, ikaw mismo mo protektar man sa lawas mo sa pamilya mo masingta. O, pinahina yan. Kaya daw nagdamo, ha? Oy, daw Correct. madugay pa rin. So, ang budget, anay, isa ka bulan, mga 2 ka bulan, ha? Kaya daw, ang kwarta, laban ba? You know, things like that. Yes. Give you self-preservation sa tao na mo, nga bla? Yung human instinct mo to self. Basta may up-to-date, kag-complete kita nga information. We will protect ourselves, no? Oo. Pero sir, hindi lang sa ekonomiya also. Oo. pero anong matabo no sa inyo hanay kon in kaso gidman way naton ginapangayo ha with this recent records nga naguluwa sa mga swab result kon maglawig pa ini and hopefully hindi madayon ha nga ma-extend sa October first or second week abi halimbawa inihimplo mo lang ning akon kung maglabot abi October 15 ang implementation sa MECQ, ano ang matabo diri sanay sa mga negosyantes Bacolod? Sa amon, why did you expect na ron? Kay number 1, di man kami kaabre. Why man salakyan? Okay. Oh. Alas 8:28 na. Action Hotline. Now, was kung tani kabay pa nga maplastar na initanan no, ni retired Major General Mel Feliciano ang Visayas IATF implementer kay actually why subong no daw inablang buron sa aton nano mga guidelines nano mga basihan. Sir Frank, sorry na utod linya ta. Hello Sir Frank. Yes. Oh, yes, at nako. Arik. Siling ko kung maglawig until October halimbawa October 15 kag sigiyon ang MECQ ni nano matabo sa inyo kag may madugang pagid sa listahan nyo kag pila na ka percent subong mga negosyante ilabi nagigagmay ninyong mga members nga nag-decide nga daw hindi na mag-operate magsige sir halos tanan surado except ng merkado lang yun. okay Oo, kasi po ang imo da essential dara mo lang makita sa may mga malls, groceries na ka. okay Oo. Kaya ang malls nga ni gagawanta na lang oo. Tingnan mo hindi gida na magsira, hindi gida kay pag sira mo na ida pa gida ya kag pros nga empleyado may wadan pagid. Okay. May man kay tipod ko na But sling na mo, just in case na masige ang aton MECQ, example lang din, gabay pa nga hindi gid matupo. okay The government has to keep it. That's why yung provide na ni sa gobyerno nasyonal na may kwarta arada sa DBP kag Land Bank pwede gamitin isang lokal na gobyerno. uy No? tinga nga way pa nang gingamit na Mag-create na trabaho, gid. Mag-create na livelihood. Medyo panghatag pagkaon, grants, kang trabaho. They have to take over na ang amon papel sa pag-create trabaho kag livelihood. Kasi hindi na matuman kay may damo restriction o restrictive kaayo itong pangabuhi, the government has to step in. Wala Okay. siyang iban. Yes, sir. So, hulato na mo na. Hindi lang kami gid maka makahimo sa ngabansin namon nga pag hindi man kami kay balo kung ano gid ang matabo outcomes in the meeting but please keep us posted so that ma-inform nato ang public, Sir Frank. Salamat gid sa time. We will. Kaya importante ng publiko ta aware para mas sila mismo makaprotektar man sa ila pamilya, ila Okay. kalawasan ng pamilya nila. Oh. Aha. Salamat gid, sir. Okay, Art. Welcome, sir. Take care, ha? Salamat. Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ang worry ta mo ni, hindi pa subong may baluan mo. Tiyang claim lang kaginambal permi sa Bacolod, hindi na yan kaming ga-decide sa kapalaran sa MECQ. Nga ginapanghimo, papanaog sa nasyonal. Yes, correct na. Because the only authorized nga maghatag sa evaluation and report dito is the regional balang grupo diri nga mo ning nagahatag sang mga inputs kag reports dito sa National IATF. Ting regional IATF ang recommendation nila amo na to ang pamatian man sa nasyonal. Action Hotline. Ting pamangkot o galing sumungsong publiko, ano bala ang sitwasyon sa Bacolod? Are we in the right track? Nga magasiling kita, okay gid ang mga ginahimo tani kay why man ta kahibalo ano ba lang ginabasihan nga ang
sige man subong ang pag-community quarantine sa tao. Ang pag-regulate sa tao, puwerte man ka istrikto. Hindi ka pwede magwa kundi ka essential workers ka hindi emergency. Action Hotline. Pero pamangkot nga ang may mga record ang 117 ni nga latest na ginpagwa. Di niya naghalin. Hindi ayhan nga sa tong Agosto or Hulyo pa ni nga mga swab test nga hasta subong magulang naguluwa. Action Hotline. Amo na gani siling ko hindi ini madali-dali sang mga otoridad. Kung hindi masulbar number 1 ang mga backlog nga ulihi ginapagwa, hindi na may maluan subong kung anong direksyon na ginausoy takag saan umatapos ini nga problema. Action Hotline. Pero kaluluoy samtang nga mo ni gapakig-away kita, kag nagapaninguha kita nga masulbar kag matapos ng COVID-19, hopefully, ang national government, ang local government, magbuligay nga ang tao mahatagan, bulig o kun ayuda. Action Hotline. Kay kung magsigi lang kita implementar sa tanan nga mga regulasyon pag-istrikto sa tao, hindi ni matapos ang problema kay hindi man nagyapon magpakatigaan ang tao nga mag-upod sa inyong plano no kapin pagid kon wala sila sang konsumo. Action Hotline. Tidi na kita padulong para naman ang IETF nagabulig sa aton ang Visayas Implementer Day. Tinga nga nagalapot yapon 117 haw. Tigalingway man sa maka-eksplikar, tawag ka sa CHO, hindi man mag-eksplikar, no? Nga dapat ilan ni papel tani. Kisa sila pang ginabasol sa CHO da. Kaiway man sila yasang do hindi balagid updated kag do hindi mas sila magalambal. Tialangan karon security guard nila ng interviewon ta. Action Hotline. Amo na nga kon may mga doktor hindi man tanan, may mga doktor sa CHO. Muna gani ako, I am calling the attention of Mayor Bing. Kung may mga doktor na mayor nga, daw wala lang mayo ka trabaho, pang isli na sa mga epektibong mga doktor. Action Hotline. Kay kita mo man itong abisan sa sistema, lang gani na sang pag-release, sang certification, sang primero, why sistema? Ang tawabla, ginapalinya mo yung mga tao nga nagakwa na sang clearances, ang iba nagaginutok pa, why social distancing? Action Hotline. In short, pigaw ang sistema da. Ti aton way magkita pang personal kung sino man mga opisyalis sa HO da. Ang aton, nga wala nahimo ang ilas ni obligasyon, especially ang pagsunod sa system. Kung wala pa sila ginatagan sa suhestyon, ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, nga schedule nyo lang amoning kadadlaw, wala magtaway ang talatapan sang CHO. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog nga makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
hapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung
talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is Good morning lang kay John Flora Mercurio. Nyaga monitor kami di pare upod kay Digong. Hindi niya presidente nga Digong bata niya ni hingadlan niya sa ginto kayo ya kay President Digong. Ara man ka monitor Lady Rain tayhupon may nga gadra ni inventor Aruza siling niya sige lang extend tapos wala man ayuda ginapanghatag hindi mapatay ang tao sa COVID sa gutom bisan ECQ man or MECQ pana gadamo man gihapon ang positive kag ginapalagaw ang gin swab test nga wala pa ang result. Sige. Araman si Babe Sasi Andico Simbrano. Good morning dira kay Bebeth Aripa. George Gargasiran. Ginastagger nila pagwa sa positive result action art para may depensa sila sa kadadlaw na kuno abi may ginahimo sila. Kita mo gilang na. Pila lamang na sang nagpadala sa mga mensahe nila. Kay Sir Bong de la Paz, may agaman, thank you for listening. Paring Martin Gonzales, Nelda C. Guanze, thank you kita. Ang iban, karon naman, dugay-dugay. Amo na ni kapigado sang tawo, grabe yagyapon ang operation sang mga durugista sa Shabuno. Din kakita sini nga, gin timing pa nila nga lapit na lang October 9, kung schedule sang Regional Oversight Committee deliberation ang venue diri sa Bacolod City. Magkadto ding taga ROC. Makon mo ma-deliberate para sa drug clearing program may na tikba may nakuhaan niya sa Bodis Bacolod lapit sa milyon. Amo na ni kapigado may ang iban galing abi mo sa tuod lang ini mga adik kang nagagamit sang shabu once ka makagamit sila shabu why kuno ginagutom ini mo ting iban ibakal mo bugas linga baklan mo makakuan kada ma-chip-in kada sa mga amigo mo balisin man hasta na magkagahon nga sige lang ang imo sini nga pawala bisan di ka magkaon-kaon mo galing masalbar mo ang gutom, ang hindi mo ya mahambal di kag sa uli ang epekto sina sa utok mo gid ang halalungan. Solbar niya ang gutom sa tiyan mo, ginakalong niya naman ang utok mo, tidi na naghalalining sabu niya nga
putik damo sa Bacolod man. Action Hotline. Oh, nga nagkala-recover, tiga dos anay, ang Negros Oriental, mo man, ang sa Cebu to, mo man, may dakpan to, ginatudlo niya, halin ni Bacolod. Oh, dili naman sa aton, gani ko may recover, silang siyang taga Bacolod, kag Negros nga naglabay, lang na di sa aton. Action Hotline. Tinga magkalabay pa, how din ni nag-agi, ginakarga sa kabog. Action Hotline. Alas 8:57. Ari ay, basta ayuda mo itong ginambal ko kina. Kag sa mga komentaryo, kani sa mga listeners natin, siling nila, sir, ayuda ang kinanglanon sa tao. Subong mo, in all regulation that being implemented by the government, kinanglan diri ang ayuda o bulig sa tao. Once nga makabaton ka gani bulig, o makabaton ka information about bulig, ayuda, ekspektaron mong tao perting linya sina kang makadto pala berde, singa basi pa man lang. Ang pila ka mga diskarte nagligad, nga mo maning nagigo kay Congressman Greg, would you imagine kag kumadumduman nyo, ato ba lang mga naghambal siya, nagasakay sa motor, makadto sa mga barangay, siling niya, butang mo bangko sa guwasong balay nyo, kay maagi ang team ni Congressman Greg managtag bugas. Ay, ang mga pobre nga tao nagbinutang bangko, napunan lang wala, kay ti hindi, wala ka maturan mo. Tidaw hindi niya mayo siguro nga mudos mga muna. No, nga maghalit kay mo sa isig kapariyo mo for the purpose kagubuon mo yung ngalan sang isa ka tawo. Online sa hotline. Joining us this morning is Congressman Greg Gasataya of the Lone District of Bacolod. Sir, may aga? Action Art, mayong aga gitsimo, mayong aga gitsaton nga mga tagpalamati sa Action Radio ug pumuluyo sa sa Bacolod. Domayo gani kilo temprano pa na receive nyo man o kung na pick up nyo na monitor ining naglagaw nga information paagi sa text no nga nagapangimbitar sa tanan nga magkadto sa isak lugar nga didto managtag ayuda ang imo office kun wala ni matiyag ko sining aga sir gutok naman ang lugar ni nga ginbutang mo. That's correct, Action Art. No, natabo sini kagabi, ang isa ta ka staff nagtawag sa aton kag nagambal nga may nagapanawag sa iya kag nag-verify, no? Kaya nagapanawag sa iya ining mga kauturan taman bala nga na-assistihan ta sa nagligad nga mga bulan. Okay. Sa opisina. So nag-verify sila if indeed matuod ni kinatingala sila nga lain ang number, lain ang pagsulat kag nga ang through text ang information. So gilayon nga verify sang staff nga ginambalan nga hindi na matuod kay wala kami patipon nga makadto sa isa ka lugar kag ipalakta through text no kundi proper procedure gid no. So pagka balo naton na Action Art tawgan ang ini nga number garing lang kag garing siling ko ako nga dal pagkakita ko sang information balanta na nga kuan na nila bugay na ni kay wala kami sang kaangay sining operations ini nga semana ining makadto sa Old City Hall mapila to manghatag no wala sang kaangay sina yang information no especially para sa mga kauturan ng LGBT. Kaya korektong punto mo, Action Art. This happened last April, May, no, sa pinaka barangay nga wala pa kami schedule dira, may mauna kanto, then pagwaon ang tao which one nato naghimo atong pagdatag sa Mansilingan, Granada, Estefania, duwa tatlo pa ka barangay. So daw ang style is mo-amok Action Art mapagpatala ang pagpainit sa pumuluyo. Why ka siyang ginasuspitsuhan? Sino ay aning ara sa likod nga Mayor Cutter nga daw grabe ginang dumoti si imo nga halitan niya kao? Well, ang sa likod sini Action Art ang motivasyon sini number one gusto halitan ang pumuluyo. Kasi paminsaron mo nga pagwaon mo, no? Nagkatong isik nyo. Palaptahon mo yung tawos dalan, papulawon mo to ya, diba? So number one, halitan nila yung pumuluyo. Then number two, gusto lang kita yan nila gubon. No? Munang isa nga nakita. And then number three, posible ba si Inuyag man may mag-diversify sang nga kahinabo, no? Nga para makuha ang attention or whatever nga gusto lagi kita yang ihalitan kag bubuan national. So mo man yung mga motibo nga nakita ta Okay. Wala na iban. Kasi I mean sino nga
normal kag eksakto panguna-una nga tawo nga magpanglaptas ang text kangay sini. I mean, no one at this point in time would ever think nga mahimo sa kangay sini sa ising kapariwa mo ning problema ta subungan mo na ning tubang nga krisis mahimo ka pa kangay sini. But these are nakita naton orchestrated this ever since planado gid siya. Yes. So anyway, may na kay at least temprano pa na kuha ninyo kay siling kukon hinali nga wa ini ma-monitor sa inyong mga staff kag na kuan gid nagpati abi ang mga sektor ni sang LGBT nga ginpadalaan sa text pamatyagan ko man kabudlay nga niya punggan ang mga baba ng sungad nila kung nali magkuan mo nali magbuga balati bakon mo yang iwalwag na tudos na. That's correct. Actually, no do pagkabatong ginamon kagabi sa information, gitawagan ka ang pila ka associations diri sa Bacolod, no? Ginistorya naton sila about this. Kag nagabay sila o kung may gani verify mo sa amon, agin pamangkot mo sa amon, kinakabaton man kami sa kangay nga informasyon. So gipamangkot naton sila pila ka grupo, no, as well as ginpanawagan man naton ang pinaton ka mga kilala kag contact sa ila sining association kag ginpalabot naton kay City Director Binyas Kaina, including sang number nga gamit, no, para at least ma-check pag ma-investigar nila sa aton nga mga kauturan diri sa Bacolod. Yes, sir. Anyway, at least amo nang mayo nga natimpranuhan nyo pa. Pero kung ari ay kay kumo subong speaking of ayuda do tanan subong perti na ginman amo ning ginademand amo ning ginapangayo kundi ang bayanihan to nini daw ay paginman matapos kag daw medyo malawigan paniguro ay dono kung saan o gini mapagwa o marilis ang pondo ang aton gina-expect diri nga kung tani by October may mahatag bala sa aton nga bulig halin dito sa national, no? Kay isubong grabe gituod ang kapigadon abi amo na nga jutay mo lang niya nga paibalo gapati ang tawo. Correct na action art. Sakto gid na ang punto mo nga ang krisis subong ginagid magwantahan mo amo nga may informations lang kuan gid na aton nga makaturan. So ginahulat na lang naton action art ang guidelines kay gina-follow up man over the weekend ng DSWD. And once mag-ara ng guidelines sila ma-announce sila mapabalo sa procedure kay turnover tanan na sila at sila yung mapabalos pumuloyo para klaro wala sang miscommunication kag misinformation as to ang procedure sang paghatag sang emergency subsidy, no, emergency subsidy under bayanihan 2 action. So bali ano na ang matabo bisan pa man nga ma-downgrade kita o magbalik na kita for example GCQ and MGCQ since ka nasakam naman kita sang MECQ nilapit isa ka bulan maka-avail yapon iya kita nga taga Bacolod. Ang ila sini sistema action art is siya more of qualified na mga pigado naton ng mga kauturan pero may verification ng imuon ang DSWD. Hindi na siya SAP, no? Hindi na siya social amelioration, kundi klaron ta, hindi na siya social amelioration, kundi emergency subsidy. No? Like for example, areas under granular lockdown. So, may procedure na siya kung paano i-release ang mga kauturan naton under granular lockdown na low income. And then, ang iba na mga sektor, according sa DSWD Central Office, nag-istorya ko last week, like for example, there were those na nag-apply for social amelioration, but wala sila ma-include action art, wala sila ma-include sa listahan, but they are also qualified. No? If you can recall, kung di isa second tranche ang social amelioration, may additional to. No, nga wala maka-receive sa one pero qualified. There same manigapon, may procedure sila nga kung qualified ka action art tapos wala ka kamaton kag wala kami ma-include sa list, pwede ka maka-apply subject gapon sa verification na isang DSWD. And then in-include man naton sa gapon ang tanang sektor diri sa Bacolod na apektado. Amo ni aton naging pangabay kagin ayo sa DSWD Central Office action art. So bali ano ang subsidy ni kwarta man gyapon? I mean cash. Yes.
cash ni siya, action art. Cash ni siya. Yatan. Pero hindi niya Sir Parioto sang una nga sa SAP nga naglabot sa 6,000 basi medyo nubo-nubo. Inaaway pambalan. I have an idea already, but siguro ang DSWD ang manaw. Sila kay ano siya may bracket. May bracket. May bracket ni sila nga ginabutang kung pila nilang i-release action art. Pero ano man, tapos na niyang proseso o kung by October, more or less, basi ma-release agin man? Ang matabo sila pagwa sa guidelines, may verification sila. Okay. Ma-announce na sila kung diin makadto, paano ang form of pag-apply. No? But I am sure may mga initial list naman ang ang DSWD diri sa aton sa Western Visayas, which probably makabulig man. Aha, sige. On that note, kung salamat gi sa time, unless may mga bag-oda nga nakuha ikaw na sagap gikan sa region and national? Well, action art, kuhan kami subong, masugod kami subong adlaw sang budget deliberations na budget hearing na. Kaya hopefully matapos ni siya by early next week, action art, ang pag-approve sang Kongreso sang budget sa Pilipinas for 2021. In any case, kung may mga information kita nga makuha, mapaibalogin ako gilayon sa inyo. Pero ang problema, sumunta kagarot sa inyo sa subrepresentative, gagaway ng mga leader nyo kung sino naman ang mabulos as Speaker of the House? Well, ang ako niya, Senat, ang importante, subong ang tapuson tang ulubrahon, malaki kada mo kasi problema. Although, may mga pag-inistoryanay naman sila ginimo last Monday or Tuesday. So far, pag-session, wala man any problem since last Monday hasta Wednesday, Thursday, wala man any problem nga nagluntad. Sige, on that note, Kong, salamat sa time. Good morning. Salamat, Action Art. More power sa inyo. May nagaliwat sa aton ng mga tauturan. Ayos sa Congressman Greg Gasataya sa Lone District diri sa Bacolod. Now, kabay pang DSWD, matapos nga may ara na gani magwa nga guidelines, maluoy kamo. Dapat may ara gid spokesperson ini o kon may ara gid sang in charge nga magpaibalo sa public. Amo ni siya ho, amo ning matabo, amo ni siya mga beneficiaryo. Inang may explanation bala para at least why naduruga mo. Galing sa mong kapanyempo, why pili ni mo? Bisan gani mga regular nga may trabaho, gyapon apektado, gidya, pigado, gidya ang pagpangabuhi. Labi na gid ining mga poorest of the poor nga why nagidyas ang sarang nga mahimo. Ti igoon sa pandemic, hindi kakagwa, igoon sa mga community quarantine regulation, ang gwa mo gidya gutom. In short, subong isa ini ka-challenge sa gobyerno no? Halimbawa, ang iban gani ang mga banwa kag syudad nga nasarangan nila nga mabuligan ang tawo. Kabalugig ko nga bisan diin ni nga bahin sa pungsod kag sa bilog kalibutan, grabing epekto ni. Ang mga projects ni ipaiway ni anay kung ako gani sa gobyerno ini mga intended para sa mga pagpatindog sa mga infrastructure projects. Paiway tanay. Anon mo pa nakaroon ng gwapo nga taytay? Anon mo pa nakaroon ng gwapo nga building? Kung ang sa kilid, sinakang tao mo iya patay. Abi unahan yun na anayo, no? Kung ano to ang mga plano kag ang mga project nga kinanglanon man para sa pag-uswag sa isa ka lugar, okay ginatagan priority kag pondo. Pero ano ang imo pa sa labihon? Kaya ginaserbisyuhan kabay naton, tawo man, ang gobyerno, kita mo, ang tao, ining mga ginbutang di sa pwesto, opisyales lang ni sang gobyerno. Kitaya nga tao, amo ang gobyerno, tindi balang ang gobyerno, amo ning sa pangkabilugan, ang pumuluyo, amo ni ang may tingog, gidya. No? Kung ang, kita mo may mga people's initiative, gani, bisan sa eleksyon, sa kung ano man dira nga ginahimo sang agud kontrahon ang mga ginahimo sang pila ka mga lideresta, o ti amo ng proteksjonanta ang tao nga aton inaserbisyuhan. Galing sa totoo ng realidad subong, kita nga tao ay ginasapak sa mga politiko Ang balo nila, timpo eleksyon, baklon tabalang na iya. Pero pag eleksyon, magkampanya sila nga, kayo ang boss ko. Kaya sa tuod, kita kiman dapat ang boss nga mo nang magmandar kung anong maayo para sa aton. Pero ang realidad galing baliskad. Kaya ining nga mga politiko ka mga opisyales, sila man ang nagakontrol halin sa negosyo
Kag iban pa sa aton sini nga panggobyerno. Ti ang gwata nga mga tawo antos may labi, ti pero masarangan ta pa ni kung magsigi-sigi ni karon ang mga implementasyon ni nga way pa bang klaro gani kung ano ni ang ayuda kag pila ni ang yatag sa aton nga mga pigado. Ang worst base hindi pa kita madala sa evaluation nga ipagwa kag listahan dako gid nga sibuyas Bombay. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe,
walasang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Pagdayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Pagdayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang... Ayos. Good morning kay Mark Palma Itabag, Marjon Pilinggon, Philip Laurente, Ivan Huesna. Oy, pare, kumusta ka na? Ang tagapaglaom da, Franco Villanueva Osorio, Merna Onofre Cloud, kay Barry Cloud, good morning, Rex Sevillino. Salamat gid sa inyo sining mga pagmonitor karon nga aga. No, si Riani Montiza, naga-monitor man siya. Sila nga morning action art kasubo pinsaron nga tanan apektado tapos mahambal ang gobyerno nga qualified lang maka-avail. Knowing nga tanan man qualified gid. Action Hotline. To no, amo na nga bisan jutay lang dapat tanan niya tagan gid ayuda. No kay hindi lang niya ang mga pigado kag ang mga pigado gani ni sa tutuod lang atong 6,000 bag-o lang ganing iban ka uyat ya 6,000 mo. Oh, pero pamaguton mo masiling kulang niya sir, tinot normal na kay kabalo ka why diskarte nga mahimo sila sa pangabuhi kun amo ni nga perting community regulation, no? Ang mga community quarantine regulation. Marie Lial, yeah, good morning. Always listening to DYEZ from morning until night. God bless and keep safe always. No, salamat Abrinica Windel. Morning man kay Rose Guevara. Oh, salamat gid Rose ha. Ang iban di ko malabutan, pasensya gid. Ang ako lang mabilin sa inyo amo ang pagpabakod gid ang pagrekomendar sa makabulig sa aton nga magbakod ang aton immune system nga amo ni mismong ginagamit ko ang produkto sa Dr. Alfred's mga kaksyon, especially ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Cap.
Aksyon at hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.